Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Kabahin sang isa ka pamilya nga may ginadala nga pamalatian ang Bacolenia nga health and wellness expert nga si Elizabeth Rose Lo o kon Elise. Sa iya kahangawa nga basi siya ang magsunod man sa iya mga himata nagtuon si Elise sang mga pamaagi agud makalikaw sa balatian ilabi na gid sa kanser. Diri niya na diskubrihan ang ginatawag nga preventive healthcare kun sa diin may mga pamaagi agud mapabakod ang aton panglawason kag malikawan ang mga balatian. Sugod sadto iya nagin pangabuhi ang among asahi isang lifestyle kaupod ang iya bana kag kabataan. Isa na siya subong ka health and wellness coach. Nagapakigbahin man ini sang iya ihibalo sa mga webinars. May ara gid iban nga mga ginikanan nga daw nabudlayan gid ya magpakaon sa ilang mga kabataan bangod ang mga kids naton masami mahilig sa junk foods. Ano ayhan ang mangin epekto sini sa ila sa ulihi? Ini makapusong hibalon ta kaupod ng isa ka eksperto nga si Ma'am Elizabeth Rose Lo nga nagikan pa sa Pungsod, China. Hi Ma'am Elise, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. May aga. Mayong aga! Amazing morning gid sa imo kag sa aton nga mga viewers. And thank you for having me. Our pleasure, Gidyang. Ikaw ang amon, bisita this amazing morning. Ara ka subong sa China with your family, kamusta ang sitwasyon dira? Kag in the first place na kalabot ka da? Ay! So, every year actually, we come here for vacation because my Okay. husband is based here. Hmm. And last year, January until April, dapat April 2, mapuli na kami. Okay. So, thanks to COVID, wala kami kapuli. So, dun stay kami diri. Wow. Hashtag sana all. Anyway, ang aton istoryahan subong, no? Ang epekto balas ang pagkaon nila binigid sa mga junk food sa aton mga kids. Physically, emotionally, and mentally. Paano ka manahilig in the first place, Ma'am Elisa, health and wellness? Ang imong advocacy na basahan namon ba very encompassing kag kadamo gid. Pwede mo bala kaming mahatagan sa imong background on what you do on a daily basis? Apat gid sa family sang mother side ko. Duwa ko ka cousins, kag duwa ko ka tita, they all died of cancer. Okay. And sang 2000, there was this friend who talked to me, kag naintindihan ko ang concept sang preventive healthcare. I was made aware nga, ay pwede man gali, preventable man gali. Okay. So, amo na siya ang history. But going to now, I'm a wellness coach and ang akon gid nga heart is really to spread awareness. Let's talk about kids' health. Pag-abot sa aton mga kabataan, ano ba lang mga dapat siguraduhon samtang wala pa sila natubuan sang buot? Let us not buy ang mga naka-canned, ang mga naka-jar, ang mga naka-box. Hindi. Okay. Let's focus on whole food. Na let's say, broccoli. Ano na naton, ilutuon ang broccoli with just water and then puree. And then, amo pag amat-amat introduce sa bata nga wala added flavors. Kag ang avocado, example, kay it's very rich. Plain nga avocado, i-mash, ipakaon sa bata. Okay. Kag even actually mga meats, mga amo na, after mo siya maluto, you puree them and let the kids eat. Iwasan ta nga sugudan sila nga daan sang pagkaon nga store-bought na bala nga ginatawag na ti damo na preservative. So, Yes. mintras bata pa, sugudan ta na sila sang amo na nga habit. Wow. Amo ginagali. Ginapasulod ko gid ma'am subong sa sistema ko ang tanan-tanan niya ginambal mo. Ikaw ma'am, I would want to know personally, do you apply all these wellness learning gina-spread mo sa various communities in China and in the Philippines and in Negros Occidental sa imo kaugalingon nga panimalay since you have 3 you mentioned. Yes, I have 3 kids kag I'm very happy to say no nga halos hindi gid wala gid ga masakit na ang ako niya kabataan. Wow. Kasi we live in a world na not everybody is aware of these things. Ito yung Exactly. makakaon ka to sa birthday niya mo ni, sa party niya mo na, kailangan man hindi mo pagpakauno ng bata mo gid kay ti wala Exactly. bisang pagkaon nga ano mo, o di ba? So we still do it sometimes. Kag pero as much as we can, let's say mga 80-90% of the time, we really choose whole food gid ya. Ang kids, let's say, vitamin D exposure, simple as that. Responsibility nila nga mag-walk sang dog. Tapos Okay. tatlo na sila Okay. go-walk sang dog para mapainitan gid sila.
Mapainit man bisa adlaw, mga 15 minutes a day for the vitamin D. Nami gid nga makasupplement kita. So vitamins, minerals, whatever brand it is nga nasahuan mo, we need to consume, adults ha, Yes. 7 cups of raw vegetable, organic raw vegetable. Abi Oh. ba makuton ta kakaya mo ang Hindi. 7 cups every day, Suko. diba? Oo. Yan. And lastly, what's your message sa ating mga kapuso diri sa Western Visayas, sa mga ginikanan? Most especially, ang good mas papaayo pag nila ang health and nutrition and overall well-being sang ilang mga chikiting. Go ahead, ma'am. Nami gid nga kita as parents naga-research man kita sang aton kag pangayo utabulig kung hindi ta ka balo or hindi ta ka inshindi. So ang aton nga health, ang akon nga health, ang health sa aton nga kabataan, it's our responsibility as well. Na Once again, mga kapuso, Ma'am Elise Roslo. Subong nga sa China. Looking forward nga sa pagpauli mo diri sa Negros Occidental. Mangin bisita kaliwat namon diri sa GMA Regional TV Early Edition. Ma'am, thank you for being with us this morning. Maayong aga sa imo. God bless you. tayo aga. Thank you. Mga puso, samtang bata pa, samtang temprano pa, may tsansa pa kita nga bag-uho ng tanan gani sa maginikanan dira. Obligasyon naton to educate our kids. At the same time, edukaron ang aton kaugalingon agud sila ang mahatagan sang proteksyon, nutrisyon, kag pagpalangga nga ila kinahanglan agud mayara man sila mas maayo nga futuro sa ulihi. Right, Sed? Adrian, sa siningation, importante nga maalalayan ta ang aton kabataan sa ilang mga kinahanglan, nila binagid sa pagkaon kag sa diversyon. Apang hindi tagid pagkalimtan nga hindi ang mga ini pagpasobrahan. Kag syempre mas manami siguro kung makapangita kita sang iban nga pamaagi nga makadulot sa ilasang kalingawan kag magtuon sa mga recipe nga masustansya apang ilagid magustuhan. Samtang ang pagpakigistorya ni Kapuso Kate Nivella kay Deputy Speaker Lauren Legarda tutugan ta sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kunaga GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.